Control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Una sa balita, una sa aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, radyo. Maayong gabi naman sa tutarang mga ka-aksyon Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome din naman sa ating pagpangalagad. Dari man sa inyong paborito nga panatuntunan. Kada gabi Lunes, tub-tub Sabado. Welcome mga ka-aksyon dari sa Aksyon Night Patrol. Sabado kita nga edisyon sa ating mga pagpangalagad. Hunyo 11, teg 2022. So mga gabi mga ka-aksyon, diwat na makita mga dulong sa inyo sa pinaka mga balita, mga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. May kaupod man nato nga aton nga mga aksyon unit reporters sa aton mga correspondents. Kalakit ba ng aton nga patrol? Ato naman nga crosswind patrol nga padayon nga bihong subong nga kagabihon. Malamo na sa pinaka mga balita nga ginrespondihan. Pero padayon sa gihapon ng pagpulso mga ka-aksyon sa sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod subong nga kagabihon. Yan ang aton nga pato to crosswind patrol. Ginaman subong nga gabi ni Aksyon Zil Minardo. Back to back siya piloto sa patrol kon Sabado nga edisyon. Balik kapag pangalagad ni Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang aton man pagbantay sa pinakauling mga balita national, balita international, breaking news flash report. Upod nato ng puwersa ni Aksyon Dale Salazar. And of course, derivan sa studio a master control technical side. Upod nato ng puwersa ni Aksyon Henry Espolgar, ng Aksyon Christian James Benares. Dugay-dugay, inyo man mabatihan ang atong mga aksyon correspondent sa pagdulong nila sang mga balita. Karon nga gabi mga ka-aksyon, talos gid lamang kita temporaryo. Sa inyo regular nga anchorman din sa pagpaurok-urok sa Aksyon Night Patrol. Talos ka Aksyon Eric Magbanwa. Ako naman ang inyong alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz. Nag-welcome gid sa inyo diri naman sa Aksyon Night Patrol. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. My God, I hate trucks. Aksyon Night Patrol.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:49 na. Ayang gabi, kamusta ang atong mga tagpalamati? Liman sa 61 ka mga kabaranggayan diri sa Surad sang Bacolod. 31 ka mga banwa kag surad sa probinsya sang Negros Occidental. Abi attendance ka mo dira ba ka aksyon? Kamusta dirang panahon? Magumgo mang kalangitan kay ina? Sumunga na gabi karami sang panahon. Karami paliwaliwa mga ka-aksyon kunara kasagwa. Kay na naglagaw kami dira sa may provincial capital Lagoon. Damo to sang ulo exercise bala. Kung mga kabugaton mo bala mga lawas bala sa mga kilala ko. Lawas bini Christian Salaber. Hindi Christian James ha. Mga lawas si Normel Ledesma. Mga lawas si John Lloyd Belbar. Pwede ka ginaka-olo exercise digto sa may provincial capital Laguna. Kaya mabulubog na utoksonen. Namin ito subong kay Linong Kabay. Sa NGC, do medyo crowded ganyang lugar eh. Sa Laguna, secured ka basta ara ka lang sa sulod. Daka puro practice, olo exercise, pwede ka gito ka julo jogging. Subong nga daan nga panahon, kinanglan ginaton mga ka-aksyon magduro-diet ginagmay. Pwerte kamahal sa mga pamalaklon, kamahal sang tugong, kamahal sang gatong. Halos ng mga basic commodity kalabanan mga ka-aksyon nagatsaka ang ilang hilanata. Tiho, kay nami balita naman nga nakakuha ang aton nga news center diri sa Aksyon Radyo Bacolod. May ara na naman nga oil price hike. Muning balantayan ang padayon bilang nga pagsaka sa presyo sang gatong. Makaluluoy ni ang mga regular bilang nga mga mamugon. Nga isang kahig, isang tuka. Nga do bastante naman ang ginabato nila nga sweldo. Dugangan pagin nga padayon nga pagsaka sang presyo sa mga balaklon. Ang delikado di kayang ginakabalakan sa karamaan ang plete blay nali bla gulpe man magasaka aw. Kabalo ka may domino effect ni sa man pero may ko ginasiling mong may mga domino effect ini sila tanan. Ang ginaayo-ayo tanabe perme nakakaso na balang buwis nga kung nga kulukis atan ibla kung pwede kasudo sacrifice na yung gobyerno so hindi ginagaling guro matuman. Ito yung pulo-plano naman nila. Kinanglan gigirigyapo nila mangutang na naman sang kwarta o kon pondo na magagamiton sa mga masunod ng mga administrasyon para sa pila nila dira ka mga proyekto kag luyag ipatuman ng mga programa. Kung magamosin na imbes mabuhinan ang utang sa mga una abing mga tinuig dire di madugangan pagining more than 12 trillion pesos nga utang sa Pilipinas. But silingon ang mga kabataan, mga wala para bunag, o kung subong nga tuwig bunag, pagbata sa ila, ginatos kag nilibo ng utang nila, nga bayran nila makakson sa ulihi. Bisan kita man, kita ni baka-baka di bayad sa buhis para na mabayran ng mga utang agin pamili na diri. Yamakon mo gasolina ho, ginalauman ang pagsaka na naman sa presyo. Kay na 80 na mong 80 kada litro na do sulusobra 80 pesos kada litro ang gasolina. Saan leaded niya makakson hati o may saka naman 1 pesos and 40 centavos hasta 1 pesos and 60 centavos sa kada litro. Nabot niya gali mga 81, 82 na naman ang presyo sang gatong. Way back 2016, pagpanaog sa nakaligad nga administrasyon, galambot makakson lapit 40 pesos ang kada litro sang gatong. Subong antes manaog ang subong administrasyon gindoble ang diesel, ang oil price dre, ang hike makakson hindi piso 4 pesos gid 4 pesos and 20 centavos hasta 4 pesos and 40 centavos sa kada litro mga kaaksyon. Ang lain kidala sa pati kerosene malabot to 4 pesos and 70 centavos kag hasta sa 4 pesos and 90 centavos.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:54 na. May mga mensahe kami dala sa Aksyon, komento nga lagi padala diri sa ating pagpangalagad. Pwede gid ninyo ipadala sa ato naman yung text hotline 0963-757-0874. Suliton ko 0963-757-0874. O kung pwede ka mo makapadala sa inyo man yung mensahe pinahagi naman sa ating live streaming sa ating Facebook Live Action. Ibutang nandalang inong mga mensahe kay ato ninagaan sa igtalopangod sa diligid lamang madugay. Type nyo ng Aksyon Radio Bacolod pangitaon yung ato ng mga Facebook Live mga ka-aksyon. O damo na nagasinulod din ang mga mensahe. Pwede gid. Ayun naton sa inyo paki-share and like ang ato ng Facebook page. I-share ang ato ng Facebook Live subong nga gabi para damo kita sa malabot sa diligid lamang madugay. Oy, sa tanan dala nga nagaulat naman sa resulta sang Lotto kagang recap naton sa resulta sang STL buro bantay-bantay lang kay ato na nga pagalawaghon. Antes pa man ang observation report sang aton nga Patrol 2 sang aton nga Crossing Patrol. Yari ang recap naton sa resulta sang STL. First draw sa mga adlaw Hunyo 11, tuig 2022. Ang mga maswerte nga numero 13 kag 1. Suliton ko first draw kay na sa nga 13-1. Second draw mga ka-aksyon sa mga adlaw Sabado. Ang mga maswerte nga numero 10-28. Suliton ko 10-28. Third draw mga ka-aksyon sa STL sa mga adlaw Sabado Hunyo 11. Ang mga maswerte nga numero 37-18. 37-18. Sa ito naman nga nagahulat sa resulta sang Lotto 655 kag 642. Oy, pwerte na gid kadako sang jackpot prize para sa 655. Ay, kadako-dako na gid. Yari mga ka-aksyon ng mga maswerteng numero 655 sa mga adlaw Hunyo 11, 2022. Kabay jackpot prize nga 185,697,874 pesos. Numero 33, 32, 8, 6, 14, kag 5. Sa wala makabati, suliton ko 655, mga maswerte nga numero 33, 32, 8, 6, 14, kag 5. 642 naman mga ka-aksyon na subong man nga adlaw Hunyo 11 nga may jackpot prize nga 5,940,000 pesos. Ang mga maswerte nga numero 2, 20, 34, 40, 27, kag 22. Suliton ko mga maswerte nga numero 642, 2, 20, 34, 40, 27, kag 22. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:58 na. I-check na nato ng observation report sa ato naman nga Patrol 2 sa ato naman nga Crossing Patrol o kay Action Zilla Minardo. Antes pa man ang tanan, happy birthday kay Manang Christine Alova dala sa may barangay Takuling. Happy birthday. Swerte kay natong preparasyon nila. Do kadamo gid sang may ginpatumba si Miss Catherine kay ina eh. Ginpatumba nga ilim nun. And happy birthday man kay Christine Sain Noniesa. Naman sa may barangay Mandalagan. Kaya nasa nga gaging greet ko na kinagambal ko bala nga suliton ko karon sa gabi.
happy birthday sa tanan nga mga birthday celebrators subong adlaw. June 11, kung subong birthday mo, buwasa. Malipay kagid kay tomorrow is Independence Day. Sa Lagun kay na may mga preparasyon na to, may mga dekorasyon na sa stage. Most probably may activity siguro buwas sa kaagahon. May mga programa sila guro nga patigayunon. Amo gina, no? Kailangan ika 120-second. Kung di ko magsala, bala mo? Or 140-second. Sige lang, i-verify na natin karon kung ikapilanagin man bala na Independence Day celebration diri sa Pungsod, Pilipinas. Sige! Yari na ang observation report, the situation report sa ato naman nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Aksyon! Night Patrol Field Reports! We have Action Zil Minado sa Patrol. Action Zil, good evening. Action dyan, mayang gabi, live kita diri sa Bog, sa Bacolod City Government Center. Kaya dyan, kung makita natin, dira ang katahom sa nga Bacolod Government Center ground. So, muda-muda, mo diri mga kauturan, sa subong daw, laman. May event, may activity, may subong da. Ano katahom sang suga sa may facade sang NGCO? Oo, gani. Ginapasiga, gini nila action dyan. Actually, every night, ginapasiga, gini nila kay tik ang mga nagalagaw, amo gini ang namin, ang lights, sa tubang siniya sa Government Center action dyan. Wala labot, sinangan na namian sila sang suga. Kita, pag ito sila sinyo, mga artista ka mo daan. Oo. Oo, makulo. Kamulo ka, rada na action star sa upod mo nga daan, subong driver mo. Kamulo na action star, ganyan matutuod. Di malipay, gila sila. Hindi na sa pagpananauga, kaya ba si dumugon ka mo da karon bla? Wala, ama ko na rakala sa sulod yan, action dyan. Oo. Kaya kasi karon hindi naman di paraan ng suga, sana lang tulong. Isa pa na mo ginang disgrasya. Kaya, amo na. So action dyan, ini ang nag-sound, wala ko mabatian nato. Amo na siyang ginamuno ko kadaga big action ere, kung nagalagumbong nga mga sound, o kanining mga salakyan nga may mga speaker. Actually, Norm, do kumbaga do tradisyon na nila nagabantay. Dra sa may Oo, sa may ground adri, subong makita nato no. Actually, Action Zil, ang ko lang i-clarify ko lang kay pila pa man ako diga kapila ko si Manang nga-anchor no. Pero medyo ga feedback kag Action Zil no. Anyway, palayo-layo biyanay. Kay doga feedback ka palayo rin sa monitor. Anyway, kay Kabalok Action din ligad wala nang suga, ang mga lights na sa NGC wala na nang ligad after do mga last 3rd or 4th week of May. Ofte mahayo kini sumong kagin balik nila ang tahom nga mga disenyo dahil sa sugao. Amo gid gani action dyan, kay kalingawan, especially sa mga kabataan. Ari diri subong maningaw gid sila sa mga lights. Kasi gani may nagasasaot nga mga manigyan action dyan, no. Okay. Namo sa mga makita na diri nato naluwas dira sa may fasada sa government center, no, nga tubang gid. So amo na diri subong ang sitwasyon, so ang area do madamo kagid ang makitaan, no, sa nga sari-sari sini nga mga lights, especially ining mga nagabaligyaw, no, kun mga sidewalk vendors na mangkot tabi Action Zil, mangkot da sa mga nagabaligya bala sang mga halampangan kun mga pila na subong range kit nagmahal na gid man tanan base bala nagsaka man iblaw. Yes, Action dyan. Sir, may yung gabi ang pangalan taga ni Sir, sa Action Radio. Sige, si Jo. Sir Jo. Sir Jo, kamusta subong ang presyohan na sa mga ginatawang baligyan ng pangalan, Sir? Okay mo na. Okay man, Sir. Nagmahal presyo sa mga pangalan, Sir. Nagmahal. Ano yung espada? So nga may suga-suga o pila ng presyo? 195. Wow! 195. Kung maiguan ka na, Sir, mapilas. 195 TV4 Action Zil, makutasa sa una, pila na sa una, before? Sa una, Sir, pilang kabarato, bing na nabiligya mo sa mo ng pricing espada, Sir. 150. 150 na sa una. Wow, dako magisaka ya ba 45 gid. Amo gid gani Action dyan. So, ang patong sine, no, kung hanungan gid sa mga bata, kung magbakal ang ginikanan, kay kanugan sa 195. Gani. Pagbakal mo, kaisa mo lang. Ano pagida ang iya nga mga baligya? Ano pag ginada? Ang mga baligya,
yung sa reaction dyan, no? May ara, mga bilyaran. Pila na ya ang blueberry, ang bilyar, ang ano na bilyaran, tag pila na ya? Pila bilyaran, sir. 165. 165. Si Bakit ako na-action dyan, magbakal may ayo pa mga. Abaw! Pwede gali ayo. Pila ng ayo nasa 165 na kung may ayo pa? Kung mag-ayo, sir, 150 garo. 150. Ti makano ka gidi ang 15 pesos mo pwede mo pa na baka soft drinks to? Ako ka dyan kasi tag-12 lang man ang dagol. Pwede mag-action dyan, sir. Sa dag- Ang bintahan ay man sa isa kadlaw. Ito sa gabi lang. Agabi, Oo. ano ka mo di oras yung biratag, sir? Mga Pero at least makutas sa reaction zeal, makutas sila may ginabayaran man da sila. So may nagbakal pa action dyan. Okay. Amo ka ba ni sir? Sa amo niya nga amo ni oras. So pwede naman ko nakabakal bugas action dyan. Ay yan benta. Pero action zeal may ginabayaran na da sila sa may NJC o kung gina-allow lang sila nga magbulobaligya bla nga daw wala man lang sila sa ginamabayad nga buwis da abe o kung collection. Yes, action dyan na ako. Tadari kay ma'am. Excuse me. May ginabayaran ka mo din na mag-pwesto ka mo. Wala no. Libre action dyan. Timayo kay libre. That is gina-allow lang sila man no. Kay kabalo ka nagahatag manadugang nga beautification. Dra sa Oo, NJC. gani. Oo. Ti Ti ba action dyan nga kapiraot no. Mga gaan sige sila bisa nga ticket para magbayad. Do kung daw atupa na balang garant sila din sa ila sinadiri nga pwesto. Pero libre man di action dyan. So kahit may mga reliefan man sa kilid. Kasi mo naman mga pagkaon no kuno food cart na ginatawag nato na diri sa may kilid na kantis isang marketplace reaction dyan. Oo, may ara dalang pangan bagay na pahaboy-haboy sa hangin bla. Yung pa yung tiyog na may suga. Oo, reaction dyan na. So naglupad naman. So Kabalo ka, may gabaligya pa laborador wala na. wala na. Kay Mga baligtado nila, mga kalabanan, may mga life-size. Sinigkasaot-saot ng Edo. Walang may antipara. Malingaw ka nito. Ang Edo, nagkasaot. Kay kon burador action zel, si action papang sagad na magobra-burador. Oo, ganito. Ang plano kanina, Mondoro, mag-ubra ko nitong malatag, mga kamayo. Naglaim. Kaya nabi, kaming dinta mo. Ay nga. Ano tambay mo wala tayo baligya mo na lang liho. Oo. Te wala labot dira sa mga nagaplastar sa mga balagyaan nga manampangan. Dumiyara pa da hene-hena gapon do mga souvenir bla. Oo, may araction dyan. Kaya may lagapangin naman, naridin sila. Nga keychain, kaga ponsiras. Ito nila kung makita natin lang kung kasi ganyari manin sa mga baybay bala. Ako na yung ilang nga bintana. Kung may 20 pesos, kira para sa mga kabataan, yun ang bracelet action dyan. No? May kabakal ka na. Di kag may keychain pa nga personalized free name, kada carving action dyan. Kada kasubo mo na may husay gano'n. Sa mga maligan naman ko, kaway din action eh. Dilo ta, baligaya mo. Mahipid, ginaganoy mo. Kay, ano siya, made sa bamboo sa action dyan. Ang husay. Husay. 250 ang husay. 250. Di basta siguraduhon mo lang nga pag isa mo ka husay, dogin reband ka na dayon. Kaya kasi na pag husay mo, dodagdugan lingin ulo mo, kay do hindi ba kayong buhok mo. Anong tsuray ng husay ng kawayan? Amo na, okay. Amo na galing husay nga ginatumod mo. Oo. Pwede Do ka budla magana gamiton nga usay. Hindi man na yung mausay ang akong nga buhok. Kay base masulog-sugan ka na, ya? Oo. Tag 215 bilog, action sale? Tag 215 bilog? Oo. Amo to lang yung barato. Manin sa kaya tapos mana, hindi ko pa siya malisturbo. Kaya concentrate. Kaya pang naman siya action dyan. Okay. Kaya yun sa ligan, may mga ang alaga, yan ikaw inspired sa alaga. Yan yung, tambalyan, yan. May mga, may sa kakarbaw, mga baligya, daw sungay sa karbaw. Kaya yung subong sitwasyon, no? Hindi ka lang magpasungay ha sa karbaw na karon kay base bla gulpe na karon magtindog ang sungay na karon no. Kay taon gid sa kono dumiarap na kanay daw toko nga gin disenyo.
Action dyan. May mga dumi toko-toko pag ganit nga nakabutang sa ano ho? Istorya ko na yung sound na nagigan na ano. Kano siya mo na istorya ko na yung gabaligyan-ligad. Daw na-inspired ako na sa alaga. Hindi ang tuko-toko nga nadula. Ako lang yung ibrahan niya. Oo. Memorable pagid ba? Ayun. Damo, nagabakal. Kasi nagabi. Ikaw dang lucky charm eh? Nakigan. Ikaw galing lucky charm kay pag abot mo nagtambay ka na damo mo nagbakal ba? Kaya ka video na ni Sinaya. Okay. Matanda na ko sa live yan. Okay. Super action dyan, no? Dahil sa may adala niya siyang hyper-conferential. Ang nagaling ginahambal sa kada gabi, magamana ni oras. Normal naman niya ang lahat ay siya nga sinapito. Pero yung naigid, address na sa libre na sa may adala, hyper-conferential. Kaya accident na prone area. Kasi ang ginabay, doon hindi basta-basta. May mga mixture sa siminto, may mga dagko na van, no? Hanggang mga loaded sa mga ginaubra sa dalan ng mga materials action dyan. So, dito subong, no, ang grama sa may pagalagaw sa may dalan sang laksyon, matawhay ng ang dalan ng subong. The same, ang subong gabi action dyan, no, gunatan out naman ang pressure sa fuel. Amo man sa gihapon, no, kahit gina-update, gina-perme, kaya ang huring-huring wala nga mataas naman ang pressure sa fuel. Aray na po naman sa aton ng mga kauturan. Sa imo man action dyan, kahit may salakyan, kaya mo. ang amo ni Action Zel nga moto ni Papang, tughong ka na lang. Hindi ka na magtulok sa presyo. Kung mainog tughong ka na lang gidya. No? Importante kalakat ang salakyan kay subong to hindi mo gini maharaw eh. Gasaka gid ang presyo Action Zel. Ay, nadula guro si Action Zel nung Action Henry. Sige, balikan ta si Action Zel sa kada do tres puspuso naman sang iyang report. Ano na subong nga gabi sa may Bacolod City Government Center, damo daraga po nagabaligya balay ng mga lampangan, ining mga nagabaligya sa mga souvenir, nagapatato bang ka-aksyon, pwede ka nagari kakadto kag kabakala. Anyway, tidang ligad pa nakadaan, kahom na gid man ang Bacolod City Government Center kay pagkabalo ko amo ning pinakang amo ning pinaka ano gani panawag ni pinaka most photographed nga government center. Sige, Action Zero, balik si mo. Yes, matambal ko action dyan. Mayo lang kay ikaw may salakyan ka, no? Ang hindi lang na mayo kahit ito mataas naman ang presyo sa gasolina. Oh. So, kasakit naman na ba't sagon sa tanawon ta kahit subong gani, no? Sa liwat, ini ang presyo sa diesel, ang average price is yara sa 78, kag ang gasolina ara sa 80, pero sa dito kagina sa Talisay sila may mga 85 kaya gani nga presyo sa gasolina action dyan. Sa nga pagpadulong sa namon ni Papang Nixon at Tahom. Pero kaluyan man baka-baka biskan kamahal sang gasolina wala mahimo ang may mga salakyan kay kinanglan gid nga ang itugong crudo or gasolina hindi pwede nga tubig hambagani namon san-o pa ni ako na sin-o ang makaimbento ayhan nga pwede na ang salakyan matugungan sa tubig. No, na kay para bala din sa bahin man sa nga may mga salakyan do kasakit gid nga permi na lang taas kung magpataas gani do ka nami big time gid pero kung mag-roll back ate may piso mayo naman makaduwa ka piso so far so action dyan sa subong nga gabi mo ini oras no wala pagid sa nga mga dagko nga hitabo diriya sa may syudad sa Bacolod kabay pa no nga sa pagatakop naman sa nga kagabihon mangin malinong kagamatawhay sa gihapon action dyan. Observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat sa report ni Action Zil Minardo gikan naman sa Crossing Patrol back to back kay Action Papang Nixon Tahom. Action Radio Philippine Standard Time last 10:14 na. Tapos ang observation report sang patrol. I-check naman natin si Action Nelson Patenio dito naman sa norte nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental.
Maayong gabi lang kay Axel Zayap. Good evening, Action John. Paorok-orok naman kami diri sa Family Payas sa may barangay Estefania. Oy, may gabi dira sa taga barangay Estefania. Ramil de la Gente or de la Gente. Good evening, Action John. Ari na kami kapaorok-orok sa monitor sa barangay E. Lopez. Oy, sa syudad sang Silay. Good evening, Action John. Check attendance ng kuno, Adri. Okay. Amo na to, bago lang si Axel Zayap. Good evening, dira sa imo. Lenita Pilia, good evening, Action John. Mayong gabi, dira sa imo. Mayang aga, Action John. Good morning, digtoya para sa may Arizona, no? Phoenix, Arizona, USA. Alagay Ma'am Jinky Dialagdon. Greet na kuno Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, kag sa talang nga pamilya dira sa may barangay Pandanon, DSB. Salamat, gid. Action John, good evening. Monitor lang ko. Tami ako lang pamilya Gumban, Lagerder, Kagamora, Tanan sang Sitio Pulo, Hacienda Lugway, sa barangay Balaring, sa may Silay City. Good rainy Saturday morning, Action John. Ay, gawat siya no sa live ko si Ma'am Vanessa Mayo. Online, ukay-ukay. Ukay kalihan sa may Rochester, Minnesota, USA. God bless you as well, Ma'am Star Mayo. April Mandy Uya, good evening, Action John. Mayong gabi dira sa imo. Rochelle Fulgencio Susana, good evening, Action John. Evelyn Sinaon, good evening, Action John. Monitor naman kami ni Nanay Evangeline sa may barangay Elihis. God bless, Action Radio. Sally Auke de Sousa, good evening, Action John, watching from Sam Village. Please greet my apo, Precious Kelly Auke and Lola Belen. God bless dala sa inyo, Ma'am Sally Auke de Sousa. Gemma Gamantok, mayang gabi, Action John. Sherwin Hugos, nagapamati gid ko no, Morena Esconde sa Rasya Barangay, ay taga Sibukawan Barangay Sibukawan. Ma'am Katie Ver, good evening sa imo dira. Taga Hamantok ka, Disney si Ma'am Gemma Hamantok ka. Pamilya Hamantok sa Cadiz City. Sammy Roger Awing, good evening dira sa inyo, no? Good evening. Action Radio listening from Hermelinda Homes Subdivision, Barangay Mansilingan. Ma'am Lenita Pilya, thank you gid sa pagpadala mo sang stars. Ay, sana all na lang gid. Joven Soberano, ara na, mayong gabi si mo. Sige, yari na ang report. Ano sa line number 2, Section Nelson Patenya. Action Nelson, mayang gabi, kamin. Yes, Action dyan na magabi man ka sa atong sining mga ka-action, mayang gabi gid sa inyo tanan. Yes. Yes na yes, kay ti wala ulan. Ay, salamat gid, salamat. Wala ulan. Lipay kayo ang taga Tubuso kay pista na, sugod na, pitsa 11. Oh, lapit na lang kaling pista sa Tuboso. Sugod na subong. Ay, subong adlaw? Oo. Pista na sa 13 na. Happy pista to kay Police Captain Magan? Oo, nan. Wala ikang imbitada. Way gid sa kapabaloan ang tawganay kami ligad. Duway gid sa kapabalo aksyon Action Nelson. Wala gid sa kamuno guro simo, basi busy. Busy siya. Oo, busy guro kayo kay ti siya himo sa sang yasin ni security plan para sa pistas Tubuso. Okay. Mm-hmm. Sige. Action Nelson, wait lang gid anay. Standby ka lang da. May pasudlon lang ko anay ng importante gini. Kay isa ni Kabalita. Standby ka lang na Action Nelson. Yes, kung dyan. Sige. Action Radio Philippines Center, timeless just 18 na. Kuhaon na natin ang isa ka flash report. Gika naman sa aton nga patrol, sa Crosswind Patrol. Isa na naman ka shooting incident mga ka-aksyon. Ang nagluntad rin naman sa may syudad sa Bacolod. We have Action Zil Minardo sa patrol. Action Zil, please come in.
Action na dyan, sa subong padulong kita sa area sa nga San Juan Street, yung kung sa di may nagluntad ng isa ka shooting incident. So sa initial info naton, isa ini kalalaki ang ginluthang samtang ini siya yan nagabakal. Dira mismo sa atubang sang West Town Hotel. Subong nga gabi action dyan. So ini baluon kung kamusta sini ang kondisyon sang biktima action dyan. Kaya subong nakakordon ang area kag-ara naman ang kapulisan. So magabalik ako action dyan para sa... Action Zil, wait again, the exact location is Dalan San Juan, diri malapit sa may downtown area sa may Bacolod City. Yes, correct. Amo ni siya ang likuan sang Bata Libertad nga jeep pakadto sa Lopez San Sebastian. Yes, correct. Action dyan. Oh, okay. Dra nagali Action Zil, lapit sa may Old City Hall, sa likod sang Old City Hall. Correct action dyan. So, dira dampit gid. Oo. Katwa nato ng area action dyan. Action Zil, basi sige lang. So your information nga nabaton isa mo sina may shooting incident, lalaki ang involved ining victim sa shooting incident subong nga gabi. Yes. Okay. Correct. And then gahigda na lang ini siya action dyan. So, ara sa may dalan or ara sa dalan? Sa may food cart, ayun. Yes, correct action dyan. Okay. Kaya sunod sa initial info, nagabakal ini siya sa nga gulpe lang inigin luthang niya sa nga wala pa makilalaan niya suspetsado action dyan. Okay, kay kabalo naman kita nga daan nga ining lugar dira sa may San Juan. Amo ni mga kabig man isa sa mga main road sa mga dipasay nga jeepney, pribado nga salakyan dira sa may San Juan area. Kag damo maganda action Zil nga daan sa mga balaligyaan, bla may inasalan. May ara na nga daan lapit man nga mga open nga mga stores, may isa hotel ginagastabok nga daan pag Action Zil, no? Pero kung maobserbahan natin action dyan, ang area, no, sa ato na sininga pangutisa is sanag ang area sa action dyan, kung di nagluntad, nagidya mismo ang shooting incident sininga gabi. Yes, kag kung sanag ang area, butsuringon puro tigid ka isog sining tagluthang, sining biktima, kaya timakon mo in plain view And damo pa na gina, hindi kayo magsiling nga wala bala taos palibot. Kaya in that part sa area ng Action Zil, damo gina din sa mga nagatinir, damo na mga nagalagaw, damo na ginom-inom. Bisan ka liguro Action Zil, mga trabahante, gikan sa SM City, da nagalabay sa may area sang San Juan kung magpinauli. Correct action dyan. Kagdamo na daw may nagabantay gid sa nga jeep sa may atubang at sa nga ukonas dira sa may hotel bala kay masanag dira ang area ya action dyan. Kag madamo pa sa nga tao sa may atubang da. Kaya subong Sabado nga ano kag may mga kalanaan ginada. And mga baligyan man sa inasal. And So, mind you, Action Zil, ang area kung saan nagluntad ang shooting incident is just about 1 kilometer from the police station. Isa lang ginakalinya, no? Ang police station, ari na sa may plaza, ining crime scene, ara lang likod sang Old City Hall, Dampe. Yes, correct. Lapit lang gid. Isog. Literal ni isog. Lapit lang gid. Ang nagatira kay te lantawo nato no pila lang tuod ka isa lang ka kilometer ni ang kalayuon niya sa police station diri mismo sa may area no kung saan ininigluthang ang isa kalalaki action dyan. Gani man and of course subong nga gabi guro nakakordon ng area para hindi ma-contaminate ining mga pila ka recoveries kag even ang lawas ining biktima ara pagyapon sa dalan sa lugar. Yes, ari pa sa may lugar gid no kung saan nagluntad ang shooting incident action dyan. Kaya subong ginkordon lang ana isang kapulisan to atong Shakeron ari diri mapadala lang si Papang sa litrato dira. Ara na kamo. Ara na kamo sa area. Yes, so mga usisa kita diri Oh, sa mga si nakabati. Plastar na Action Zil, Plastar, i-mastinger lang ko gamay. Plastar na si mo nga area, ngita na isang aton pwede may istorya. Mga ka-aksyon na batian nato ining flash report gikan man kay Action Zil Minardo nagaplastar sa subong sa may crime scene. Nakabot na sa diri sa area sa Dalan San Juan ining San Juan nga sakop maka-aksyon sa Barangay 13. Pwede ko magsala kay amo na sa may likod sa kulapit sa may SM City Bacolod kung ginambal nila West Town maka-aksyon nga area ining West Town Hotel ari ni sa area sa Dalan San Juan. Ang Dalan San Juan maka-aksyon amo ning lalabyan gid sa dipasay nga jeepney Bata Libertad,
Dapping Libertad, Mandalagan Libertad, Punta Taytay, halos tanan nga mga dipasay nga jeepney nga drahalin sa may SM City, drahalin sa may Plaza Publica nga naglibot sa downtown area, da na nagalusot mga kaaksyon. Ining nga ginatawag naton nga area ko sa di nagluntad ang shooting incident subong nga gabi, lapit lagi ni sa may Old City Hall. And then ang police station is hindi kilabot 1 kilometer, most likely mga kaaksyon kilabot lang 200 to 300 meters ang distansya sang Station 1 kag diri sa may crime scene. Ibalo naton kay base dugay-dugay available diktong linya bala ni Police Major Ramiro Sarona or ni Police Lieutenant Di Pasukat ang Deputy Chief of Police sang Police Station number 1. Section Zil, balik sa imo ara Canada. Action Zil. Yes, sige, nagaplasta si Action Zil, ibalo naton ang detalye sini. Basi Action James, basahan mo siya sang ano bala? Or pwede to ka Facebook Live si Action Zil, i-advise sa si Papang, basi maka-live to sa area sa Facebook para or pwede mo siya mabasahan ang isang link naton Action Christian James samtang si Papang Nixon siya di ko na mapadala sa aton sang pila ka mga materials nga pwede naton na magamit sa aton live. Sige, pwede ka ba na maka-action ka monitor pinagi sa aton nga Facebook live. Isa na naman ka shooting incident nga nagluntad subong-gid lamang nga gabi. Action Zil, kamusta dira? Action Zil? So action dyan ka, pakita diri subong sa nga pwede natin ma-interview. Describe yung location, kamusta dirang area? Yes, sa subong action dyan, makita natin ang nasambit ko na nga victim nga lalaki nga nagahamyango na. So, may posibilidad action dyan, kiti may kung ang ambulance na pangita, kung may ambulance yung Monday, wala pa man na medic action dyan. Oh. Pero sa Action Zil, wait lang gid. Kung halin ikaw diri sa area sang Dalan San Juan, sa may police station number 1, ang victim diin sa wala or sa tuo, sa may west town gid nga linya or diri sa tabok? Ari sa may tuo, no sa corner gid mismo, may land bank na di action dyan mo. Okay. Dili mo makita natin. Yes, ara gid sa may tabok sini sang o na sa corner gid mismo sa nga Palm Heaven kag sa nga land bank action dyan. May container may nagabaligyan na din sang mga chichirya kag kon cart nga gamay ari gid din siya action dyan. Okay. So sa subong ay ning biktima nagahigda sa may ginsangan ang may posting nga dira sang land bank nga sanguna UCPB. So dra sa subong gintiro. Anong posisyon niya? Anong itsura ya? Anong iya sini nga pwede naton ma-identify naka siya, naka short, naka t-shirt? Yes, sa subong action dyan, naka-yellow, inisa nga luab, kaga naka-chinelas, naka-short, nga nagaduag, dasang ito, may samay nga puti, kaga pula action dyan. Pero ang iya, sini nga, itsura, hindi naton ma-identify kung ma-describe kaya nadut-dut dito sa may guma, kaga nakatago, action, medyo madulom dito sa iyang action dyan. So kung maglibot ka, medyo malayo naman siya, ay nakakordon ang area. So About silingon, takilid nga daw gahapa ang iyang posisyon yung subong action dyan. so digto gali nagsulod ang iyang ulo sa natabunan no sang ining food cart. Ang food cart action dyan. color sang food cart color violet or blue? Blue. Okay. Tapos ang short niya sini daw checkered. Correct action dyan. Hindi siya checkered. Nakaano lang yung action dyan daw. Design niya daw ka Batman. Bala tapos ang color ya. Color itom nga may samay nga pula kaga puti. Okay. Kamambala ton sila nga daw ka hindi man siya jersey. So pero amo na action dyan ang color sa iyang sila nga short. May mga tao da sa palibot? May mga tao man da sa palibot subong? Damo action dyan. Abi approach. Pwede tamakano. Hindi magambal. Ano na ba? Diretsuha sila bi pamangkot bila kalupok na batian nila kaina ano lang ilang nga ara sa area action Zil tisingil lang sila be ang bisan sinulas palibot basta do nakakita o nakabati kay nasa natabo bla base Sir, may yung nakabati ka mo ginalupok, sir. Bago lang sila. So, hindi sila. Sino pag-eda? Basta may gwardiya dalapit action Zil kay pagkabalo ko may gwardiya na sa tabok mong sa may daradampe may guard na action Zil Sa may diri sa may hotel action dyan. Yes, so pero diri try ko action dyan ini ang gaasal kay ari di siya mismo. No? Gaasal pa siya.
sir. Ngayong gabi, kabati ka diri lupok ka din na, sir. Pila ka, pila ka lupok na batian ni, sir. Isa ka lupok ang nabatian ni, sir, action dyan. Ano Pero pagid? wala Ano sila pagid ko, no? nakita kung- Isa ka lupok, baskog or hinay lang? Anong natabo? Baskog, sir. Baskog action dyan. Tapos, isa ka lupok, So, sino na sa Action Zil? Sino na sa gani? si Sir, alaga na siya sa iyang pangalan, no? Si Sir Jo. Oo, action dyan. Ano na da si Jo. Sir Jo? Ano na da siya? Nagabaligya din sa may area action dyan. Okay. Kilala yan na, So- Action Zil? May pagkakilala ya ang lalaki? Anong da ginubra ka lalaki kaina ning natiruhan? Action dyan, no? Amo na ang hambal niya, nakabati siya, pero wala siya nakakita sa nga natabo. Hindi, I mean, basi bala na familiar sa sining lalaki? Pero Nakakilala familiar siya? sa content, sir. Hindi kilala. Hindi niya kilala action dyan. Sige, basi may harap pag iba na Action Zil, i-try naton explore ang talang nga possibility sa area. Balonin So, naton. action dyan, amon, oo, ang mga establishments, dibe, kag Drio, wala man di gwardya. Ang establishments, di gali nga ginambal, tabla kaginang, ang mga kalanaan, kag karinderya, sirado, niya gali kagina pa. So, amo ni oo, nga try to subong, may ara mga tao dito sa may babaw, sinisang West Town Hotel, no? Pero galing kita hindi, makita saka dito mismo, mga media. So, Adri, try to, di kung may basta may makatugda pag action dyan. While nagapangitak Action Zil, anong sitwasyon subong? May police na, may cordon na, may mga markings sa sila? Anong sitwasyon development dala sa area? Action Zil? Na dula liwat no ang linya ni Action Zil Minardo. Ginatistingan naton mga ka-aksyon ni Balo ang tanan nga mga possibility agud gaton nga mga kilal-an no ang identity sining mga persona mga ka-aksyon nga involved no sining lalaki nga involved sa shooting incident sa mga gabi. Action Zil, balik dira sa imo. Yes, so action dyan, diri sa may area, sa mga subago lang, ini ang DRMO nag-abot. So, mag-check man sila. So, diri try ko pangita sa nga pwede ko pag mapamangkutan. Kasi pala may Oo, Action Zil susubong sige na investigate ang police. May marking na or may cordon area na, may yellow line na? Yes, sir, action dyan, no, makita nato nakakordon ang area. Kaga wala pa nakasulod ang kapulisan. So, depende pa rin siguro action dyan. Basta mahulat pa rin sila sa soko. Pag ang medic, kapag walang sudlon, ang subong sa nga medic, team mo ko na sa nga DRMO, ini ang victim para i-check ang sitwasyon action dyan. Sa tabok sinadabal Action Zil, may nagabaligyan na dahil nasalan mo? Sa tabok ya? Sa likod mo dadampi? Ako sa ang game pamangkot ko action dyan. Oo. Sir Jo, nagabaligyan sila inasal. So, mga what time dito na exactly natiruhan ining lalaki? Bulubanta lang nila, bulubana nila, banabana nila mga ano oras? Sir, mga what time yung natabo, sir? Wala sila. So, dari liwat ng dari sang exactly. Pero wala pa action dyan. Mga 30 minutes mo sa pagpadulong ta. Mga 20 minutes ago pa lang din. Kaga amunin na natabo ang insidente. So, man diri sa aton nga napamangkotan action dyan. So, Sa MO2 dira sa Dalom. Oo. Action dyan. Sa MO2 dira sa Dalom kay do may mga guardia na daamong tribe Action Zil, basi bala may mga idea sila kung ano ang natabo kay ina. Yes, so i-try man rin nato ang area si man ang guardia na dito. Sarangan na, pwede na, basi bala may mga guard ka sa diri. Sir, oo, kabati ka mo luto kagina. Wala. Nag-roving sila action dyan. Wala sila kabati sa nga lupok. Diri Okay. ang security guard sa West Town Hotel mismo kaya ra sila yan sa babaw sa nga natabo sini ang insidente sa gwardiya. Okay. Kamasaling budlay action dyan kay oo ginangitaan taman sa nga mga Pero sa palibot dira Action Zil, paglili mo sa mga poste, may mga CCTV cameras man. CCTV cameras. So may action dyan, pero ang pamangkot, sila kung gagana, aragin mismo sa natoon, Dragin mismo sa naging tumbahan. ara mismo natoon sa may action dyan, sa may tabok, sinibala, sa kundiin din luthang mismo ang victim, may nakatuon din ang CCTV, diri sa may Jansen Ecoy nga salon. Sa may Jansen Ecoy, so may CCTV nga nakaplastar. Pero amo na ang hibaloon pa kagad si Keron sa kapulisan
kung nagagana ang CCTV action dyan. Kasi dako gid ang mabulig kung gagana. Sa nikag kung tinaw naman ang kuha o kung ang quality sinisan CCTV. Okay. Hindi naman makita action Zin, no, kung anong mga possible igo sini sang biktima. Hindi pa. May mga dugo ikaw nga nakitaan sa dalom dira sang cart na action Zil? Wala ko may makitaan nga mga blood stain sa may mismo gid dira action dyan. May posibilidad nga dito gid mismo sa iya sini nga ulo kana parte siguro sa nga ulo dito ayon sa nakatago. Kay kung diri kung sikero naton kay masanag lang man wala man ko may nakita nga dugo gid. Sino na sa mga action Zil ang on duty? Si Major Sarona or si Police Lieutenant Di Pasukat? Si Sir Di Pasukat, hindi ko pa man na siya makita pero may naga-investigate sa sulod action dyan. No, subong as si Police Major Sarona, wala pa man na sa siningagari na sa, ang soko action dyan. So ginulat nila, may soko subong nga nag-abot. Okay. So it would take time, no? makakonduct man siyang investigation, o. At Oo. rin si Sir, subong, Di Pasukat, ang on duty subong nga gabi. Te, ano nang base pwede mo matry? Initial? Base may mga initial information na si Police Lieutenant Di Pasukat Action Zil? So try natin kaya nag-istorya pa siya kay Sir Kila. No? Sir Kila. Sinisa nga soko. Mm. Pero Sige. matry kita diri, oo. Matry ko action dyan, pangita. Pagyan kay kabalo, tapos sa mga shooting incident na yan. Hindi ko ni magatugda, di sila nakakita, ni sila kita. Oo, Katie, ang Kay sa Kila, Action oo, Zil hindi ka naman sila concern, ano ang pinakatinutuyo, anong nga aara dira no ining lalaki, ano yung trabaho ya sa nibala ang basi makilala amo damang kutada bis palibot sinong tag-iyan asang cart no kung wala sa may makilala sila nga tag-iya sang cart basi siya lang tag-iya ka food cart direction Zil. Magani ka gina, action na dyan, may nakamuno kay gina nga nagbakala na siya sa may cart. Oh, sino ang tag-iya ka cart? Sino ang gabaligya sang cart? Basi ara sa palibot ang gabaligya sang Sir, cart bala? kilala niyo ang tagiya sang gabaligya na, sir. Oh. Bata ang tagiya sang cart. Pero kay gina, sir, kabati ka man isang lupok, sir. Pila ka lupok, sir? Isa lang. So, nalagyan Oo. na si sir. Nalagyan na si sir. Ano ko no? So, Bata isa ang lang, gabantay sang cart? bata sa kuno ang gabantay, suno kay sir. Di ng bata. Di ng Hindi bata, naman din siya. Sunzil. Hindi nila matudlo o kung na ano ni sir, hindi naman tumatablong reaction dyan. Sige lang, sige lang. Siya dayon, no? Oo, okay lang. Importante may mga gamay ng mga inputs no nga may gabantay gid man that time. So buot silingon nagbakal siya initial report nagabakal siya sa may cart. Ang gabantay sang cart amo nang pwede naton karon maistorya kung ano kay nang natabo kung ano bisan di makilala ang suspect or kilala karon ano ni riding in tandem ginlabayan lang siya gintiro sa gulpe kay te kun atubang action Zil nga nagapa sa man. Siguro kung mag-atubang ding iya nga naong sine, may posibilidad nga makilalaan man siya galing kay ti nakatago. To di kaga madulom ka ano ang kung sa diin niya nakatubang ang iya nga tsura sini action dyan, no? Kaya hindi sa makitaan pero kung diri lang tani kung nagasanag-sanag lang, basi pa lang may maka-identify ini sa iya. Ay nagabaruro to sa may sulod yung mong. So tapa ka ano. So susubong, ginbutangan sang cordon, ara naman ang scene of the crime operative, nagakandak sang investigation. Anong may mga medics naman. Ang medics wala nagdayon ay, kay ti ara ng soko. Oo, wala na sila nakasulod action dyan. Susubong, kamusta ang sitwasyon sa palibot? So, amin action dyan, mas mga shooting incident, damo gidi ang mga kultura naton ang nagakadto kagapatigayon sa Japon sa nga investigation ang kapulisan ang soko wala pa man nakasulod gidi mismo sa maya area action dyan, nara pa sila sa may sagwa. Okay. Ang dra nga portion sang Dalan San Juan, kung naton makitaan, may suga, no? Kay ti ara gid sa pinaka-poste, dra gid sa may no parking, dra nga karatula. Yes. So, kung bisan layo ka, kung nakabati ka lupok, ang sa ulunan, mabalikid ginaya. No? Maliklik gina, balikid to kung anong kakatabo. So, mangita kita, Drio, may pangalan, di action dyan. And then, ang dalan action Zil, duwagid ang apat kalinya, dara sang dalan, temporarily, gin-close, or pwede Japon maagyan? Action
action dyan. Ang dalan dira pwede maagyan sa mga salakyan or gin-close temporarily ang dalan San Juan. Yes, ang dalan sa Juan na action dyan, may nagalabay mangyapon, pero diri sila yung maliko na sa may piyak ang nga dalan, kung hindi sila ka diretsyo sa may Luzuriaga na sila yung maagi action dyan. Okay, gina-divert sila kay ginabutangan Police 9. Oo. So, action dyan, initial, si alias Tating, ang binluthang. Kay sino na Kaya isa ka tricycle driver. Kay sino to na nakuha ang detail base pwede ta siya kumangkutan bala kung sino to action Zil. Ang nag-identify sini sa iya nga si alias Tating nga isa ka tricycle driver base makit-under naton may mga ulo idea dala sa palibot. Yes, so si alias Dudong ang nagambal to kag action dyan, pero hindi siya wala na lang indulaan na si alias Dudong, taga-barangay 41, 14, taga-barangay 14 action dyan. Okay. Tapos si alias Tating, isa ka tricycle driver, initial. So wala siya full name, ma'am, no? Wala pa siya full name, pero dugay-dugay. Bali si alias Tating, kung tricycle driver siya, ara das playbot ang tricycle action Zil? May posibilidad action dyan. So may ari isa ka tricycle sa may area nga color blue nga may number nga 0299 nako nagaduag sang blue, isa ka Kawasaki nga barako action dyan. Din ari sa may posibilidad nga iya ini. Din dampe na ang nakapark ang tricycle nga ina. Lapit lang action dyan, do mga isa lang guro kadupa halina sa tricycle. So magsiling ka isa ka dupa, ara lang gida sa tupad dampe or aras tabok. Ari lang sa tupad ya sa may poste man ayon action dyan. Okay. Hindi ako, sir. Sino na? Yes. Sino to action Zil? Sabi nila, no? Sino to action Zil? Action dyan, ang nag-monitoring group. Okay. Mga sila crime watch, sila action dyan. Ang naghatag to sa imo nga si alias Tating ini siya, amo to si Mr. Sunod si alias Dudong man. Alias Dudong, oo. Din subong si alias Dudong, basi pwede ta maayo si alias Dudong bla? Naglakat na siya action dyan. Okay. So sino na lang da ang si alias Tating ang bala taga barangay 14. Ang barangay 14 ara na sa ulunhan da sa likod SM to, barangay 14 na da. Correct. So wala pa da pamilya nga nagkadto subong? Wala pa action dyan. Kaya subong alias pa lang ni Barangay 14. So, amo ni, no? Kung sa mga pamilya gani, panawagan natin action dyan. Kaya base may harap sila himata nga si Tating. Sorry, si Sir Guillermo. Sir, mayong gabi, sir. Alam mo ini nga si Mother. Kilala mo na, sir? Hindi na mo ni kilala. Ma'am daw, bali, nang calls multiplier man sila, pero task force kasanag na sila. Task force kasanag na sila, ya. Kami, ya. Bali, CCW international kami, ya. PWI. Okay. Siya, ya, task force kasanag. Kamu nang siya naibalo, anamon, nga sila, lain sila nga grupo sa amon. Oo. Okay. Nagresponde kami, kakakay kami sa backup, pag-abot amon, pag-ulang din sa Gintero. Mga ano oras, sir? Oo. Mga Ano yung exact na oras? quarter to 10 gid quarter to 11 gid euro. Action Zil, basi pwede mo matag mo telephone kay Manong gina-interview, basi pwede sa naton maistorya. Yes, sorry. So, kaya madamo kami nga media. So, Okay. Okay. Sige. Namang kota ko dire na kung nakikita sa iya pagpero. Pero sila isang mga tao sa dire wala gid sa may nakakita. Kasi kung ano bala ang ginasakyan sa pero Yan tricycle? yan tricycle na biyahe ko no, extra na disa. Siling ko namangkot ako kung may nakakita. Siling nila wala gid kuno may nakakita. Okay, nautod ang linya ni Akson Zil Menardo. Maka-Akson, inyo na batian ining aton nga coverage sa luntad ring shooting incident subong naman nga gabi diri sa area Sandalan San Juan. Diri maka-Akson sa atubang sang daan nga UCPB amo subong land banka, no? Malapit diri sa may SM City Bacolod. Akson Zil, balik dira sa imo. Kahit hindi na iya lain na tang kabaligya. Okay. Wala lang ako kabalo kung Pero sir, ari diri sa bangang tagiya, sir? Hindi na makita? hindi na makita, ma'am. Hindi na makita. Tagiya sang ihinga. Ay lang ko kabalo, ma'am. Ay lang ko kabalo. Pero hindi nga lalaki sa task force ka sanag? Oo, sa task force sa sanag ni nga ilay ang membro mga grupo bala. Yes. Yan, ang task force sa sanag. Nag-draw siya sa task force. Oo.
Bali, amo nang ila grupo. Paano yan na-confirm nga member na siya sa task force kasanag Action Zil? Action dyan. Paano yan nabalaan nga member ka task force kasanag? Sir, paano mo nabalaan yung members sa task force sa sanag, sir? Ang sa task force sa sanag, ma'am, hindi kami na magbalanay. Kaila-ilay lang among duty. Pero sino naka-confirm, sir? Paano, Ang amon na police gid. Ang pwede ka makulit action dyan. pwede natin may istorya si Manong, basi pwede mamatag ang telephone. Gamay lang gid, no? Sir, ano ganit pangalan mo, sir? Roberto Valenzuela. Yes, sir, Heriberto. Sige, sa action dyan, sa piyak ng action dyan. Sir Roberto, good evening sa Action John, sa Action Radyo. Sir, di ba, sir? Oh, sir, good evening. Sir, ano ang idea mo ng ano ni sa alias Tating? Hindi daw nito nga pinakatrabaho gid, sir. Ang inisa, sir, nang ay ko kabalo ko na nung ginayang trabaho ya, pero ang hambal sa pamilya, nag-aista ni sa biyahe tricycle. Ay, sa tricycle nga sa tupad ya, subong. Ay, kami, nag-responde lang kami, nag-upod kami sa nag-patrol nga backup. Oh. Responde kami, pag-abot namon, wala lang gidugay siya gintero. Okay. So pag-abot nyo, Tagid mga tao. pag-abot nyo, sir, sa area, sir, napalapitan nyo pa na ng biktima? Anong pilas nga nakita nyo? Ay, gid kami, sir, kakita, kaya ang bisan ang sa dire, gani, nagatambayan sa dire. Hindi sila magsilugid kung sino, kung nakita nila bala, kung ano, namangkot ka sila, kung ano ginasakyan sa nagtiro. Tiway sila kung nakakita. Why sila kung nakakita kung paano gintiro, di nagdiretsong manugalutang. Oo. Okay. Ining si alias Tating Manong, kaisa or makapila ka best ka mo nakakita ay nakistorya na ay makamusini, ang iya pamilya, kilala mo man? Ara man din sa palibot? Ano man? Ang ini, sir, hindi pwede naman pamilyar ni. Ang ini, kay siyempre ka-duty kami taga-talisay kami mo. Okay. Na bali, nag-duty kami sa iyasang CCW International. Hindi kami namon ni kilala gid ang ila pamilya bala. Okay, sige. Pero ang inyong ay sir, ang pagkakilala nyo siya si alias Tating. Ito, ano sir? Anong pagkakilala nyo na sa iya? Tawag nyo sa iya? Tating? Wala lang ko ka-concern kung ano gid sini. Kaya mo lang yung nabalaan namon mo. Kaya nag-responde man lang kami mo. Okay. Sige, sir. Thank you so much gid sa imong time diri sa Action Radyo. Sa Action Zil. Okay, sir. Salamat, gid. Action dyan. Action Zil, no? Anyway, basi bala may makitaan ka dra, basing pamilya ya, or ano hindi ang sitwasyon na kay si Tating ni isa ka tricycle driver and gin-check maigo ini sa gali sa iya nga ulo. Action Zil, no? Amo nung initial nga report nga aton nga nabaton diri. And Yes, may posibilidad. Kaya kasanaw ang dugo, nakita ko na action dyan. Subong dire nagilibot ko. So, grabe. Sanaw sang dugo. May posibilidad nga ulo ang igo. Gano kay hindi man ni mag-amog ni kadamo ang dugo kung hindi ulo ang igo action dyan. Kaya hindi na makita. Ini ang ginapangita ko. Subong ini ang tagiya sa food cart nga chicken joy ni ang baligya. Kaya sunod to gali kagina sa kanya, sir, nga hindi na siya makita no kung hindi sila magpate nga ginbayaan niya ni o kung nawala din siya sa nga natubuan sini ang mapagbutang dire ayun sabi ng yes, no? So susubong matinion sa gihapon ng pulis, wala pa sang bisan initialang gid nga mahatag basi maka pulo pa bangkot kay Action Zil bisan ngalan, no? So ning biktima para at least bilang pamilya ay aware, no, nga natabo sa iya sumong gabi. Kay Tik, considering ang barangay 14, pero tilang gid kalapit from the crime scene. Ay, ari. So, may ari. Dari tiyo niya ka, sir. So, may ari din action dyan. Tiyo sang victim. Oo. Sige, base. Storya nato na Action Zil. Oo. So, mangkot kita, sir. So, makakulam tanay sa iyang oras. Kaya dali lang gina action dyan. May gina, ano pa sa action dyan. May gina-istorya pa siya sa cellphone. So, ari siya, sir. Sir, may yung gabi. Sino pangalan sa gabi, sir? Si Nognog lang ko, ayo, Nognog. Alas Nognog. Action dyan. Sa piyakan niya. Action dyan, sir. Sige. Sir, si Action John sa Action Radyo. So, ano ginitutuod ng ngalan ni Tating, sir? Jistone. Jestoni. Jistone sa pare. Jesuni Sabare. Sa pare, Pila na edad niya ni Sir Man? Wala lang ko ano ni sir, kay wala po 30. Okay, mga below 30. May pamilya na ni sa sir? Ano na dang iyangan? Soltero, sir, soltero. Soltero. Gali niya. Tinong ng trabaho yan ni sir? Sa imo nga pagkabalo? Ay, niya yung bata, sir, wag niya nung bisyo, si panigarilyo lang gid, wag bigay no mula ga ano. Yung nagkala, alam mo gani nga ginamo ni sir. Pero sir, biyahe sa kuno tricycle.
Sir? Gabiyahe sa tricycle. Oo, gabudyahis ako no. Okay. Tibot sa lingon, sir, ang tricycle to pa dya iyan, naglagi na maneho. Yan yung kabos ako no. Wala lang ko diyan, sumibusing niya. So, may idea ka kung member, given na siya ka task force kasanag? Karol ko na siya ng kabatid, sir, siya nga pagkaisa ko, siya papa. Abot sa lingon, alaman din nga amay, sir, subong. Ready, Okay. Bali, sir, soltero ni siya. Subong ang gabi, isa lang ka mo ginaistaran, sir, nga balay sa 14? Hindi, sir, bali ako, tagay sa bila, kuya. At ang Isabela ka? Oo. So, nung nugnog, si Gisoni nga ini, di na sila sa barangay 14, guys. Taro nga purok. Dire sa Boulevard ka, sir. Digto sa likod, gito, sa Purok Boulevard, gid. Palipod ang na eskwelahan nila, yung ATCS. nila sa likod. Sa likod ng ATCS, dampe. Oo. Bali, sir. Sa likod dito sa may bulangan, sa una, dire lang banda. Okay. Sir, ano nang ideya mo ni sa iya? May kontra ni siya? Anong inyong na impormasyon nga nabaton? Kung sir, mabal ka ako na blusa, wala gini bisyo, inom, wala ang bisyo lang gini. Panigarilyo lang gini, sir. Ano kung nabaton yung impormasyon, sir? Anong nakatiro na siya sa mga gabi? Sir? Anong nabaton nyo nga report? Or sino nagtiro ni sa iya? Wala lang ko, ni sir po, mga auto din sa Manila, man sa akon nga may, naman sa media. May idea na sila? Oo, sino lang, Okay. Aradang amaya, sir, no? Arada si tatay subong? Ready, sir, Base po, hindi mo, sir, mapasa. Bala siya, sir, ang telephone. Sir Nugnog, thank you, Gid. Ready sa likod dyan, Sige, be. Okay, Try tabi ang tatay. Amo to ngalan niya, mga kaaksyon, no? Si Gesoni Sabari. Mga more... Hello? Hello, Action Zil? Pero action dyan, so daling action dyan. So di lang tatay, Mr. Justin Ari, sir. So, kapong ko, sir, good evening, sir, sa Action Radio, sir. Oo. Ari, sa Action dyan, sir. So, Action dyan, sa Action dyan. Oo. Sir, good evening. Hello, sir? Yes. Sir, bata mo ni si Gisoni, sir? No, Mga pila na yung edad ni Gisoni, sir? manog 30, Okay. Kayo na istorya na mo ng tiyo, sir, wala man sila idea. Pero member, gano'n siya ka-task force kasanag? Ano? Member siya kuno, membro sa ka-task force kasanag? Oo. Okay. Sir, may idea ka mo? Magulang sa Manila. Okay. Wala ka mo, sir, may report nga may mga kontra ni sa or may nahisa sa iyabe? Away na punta, sir, kay makaway mo na gidya kwan ng kay buhot niya nga bata. Okay. Tapos Nakuya niya kung doon yung away na siya kontra. Iti, lodlop, danay kami sa balay. Kung kabilang ko daw, danay kami, kaway mo nasa, kaway mo kung bakit yung kontra. Ano ko na, sir, ang nabaton yung report? Paano na sa tiro sa mga gabi, sir? Buhay ko na kabalo kay sa balay kami yun. Pero, sir, may ara ka mo ginasuspetsuhan, abe? No, ay mo yun. Buhay mo ko na kabalo nga muna. Okay. Ano, sir, ang mensahe nyo, luya kay palabot sa nagtiro sa ni sir sa inyo nga bata, pero tinga pagtira, ya? Sige. Action dyan. Ano ka ngalan ni Action Zil? Basi pwede mo nato mamangkot pa lang. Okay. Dito sa bari. Dito. Pila na edad ni tatay dito? Pila na edad ni Action Zil? Pila na edad mo, sir? Sinta. 60. 60 years old. Sige, kay ara pa sila sa state no nga kakibot chining natabo sila Action Zil. Oo, gani. Ano sa Action dyan, doon. Dalang ginhawan, sir. Kasi, siyempre, yung bata mo, bala mo na. Bata pa. 30, manog 30. Pa lang si Sir Justin Neymar. So, condolence with sa pamilya sa Action dyan. Okay. Yes, sa subong Action dyan, kapadayon ng investigation sa mga soko, nakagasang kapulisan sa police station, diri sa may area Action dyan. Base dugay-dugay, base mga available ang linya sang aton nga Police Action Zil timbre lang di samon. Yes, try na to na Action dyan. Oo. Sige, base. Kasi ano ito initial na kita. Base may available.
Ano mga ka-aksyon na batian natin ining flash report. Ina-check pa ni Action Zil kung available ang linya sa aton nga pulis. Ining isa ka lalaki sunod diri kay Sir Lito Sabari. Ang ngalan sa bata iya mo si Jessony Sabari, no, mga more or less manog 30 anyos na, soltero, mga ka-aksyon na tricycle diver. Iyaging konfirmar nga hindi kuno isa ka miyembro sang Task Force Kasanag, mga ka-aksyon. Ang Task Force Kasanag isa ka non-government organization nationwide, may mga miyembro ni sila, and usually based man diri sa Negros Occidental. Di wala pa man sila ideya ang pamilya ganiyo kung anong pinaka-motibo sa likod sining krimen, kag kun nga agentiro kay ti sunod diri sa pamilya wa man ni kontra kun nga ila nga himata mga ka-aksyon. Action Zil? Yes, Okay. action dyan. So, gintry na itong action dyan. No? So, gaayo silang angan-angan lang yung action dyan. Kaya ang Sige. hindi ko, wala pa sa sulod. Wala pa din sila subong sang mga tagpang initial. So, ari naman din si Police Major sa road. Nakaroon action dyan, tingwaan sa mga makwaan. Kay sa subong investigator sa Police Station 1, kay Sonsoko, para pa sa mga sulod, isang area action dyan. Okay, Action Zil, dugay-dugay base makatipon kada dugang nga detalye. Nautod na naman ang linya mga ka-aksyon anyway. Okay na to Action Hen. Karon base makabalik report si Action Zil. Base may investigasyon na ang kapulisan, may angod sa shooting incident na naman na nagluntad sa mga gabi. Check tabi sa iya kung anong exact karon nga check talan sa news center. Exact ba lang nga barangay kung ano nga sakop? Kung barangay 12 pa na da or barangay 13 na da nga sakop na area, sige, i-contact na lang sa Action Zil. Pero ang pinaka-confirmed address is Dalan San Juan, dra sa ginsangan sang Luzuriaga San Juan, mga ka-aksyon, atubang inino sang Land Bank of the Philippines, tabok sang MO2 kon West Town Hotel. Nakaalagyan sa pinakamadibasay nga salakyan. Patay ining isa ka lalaki kay kung makita naton way naging palapitan ka emergency responder, wala naman sila nakasulod, subong nagasigi na ang pagkandak sang investigation kag ang pagkuha sa mga ebidensya. Pinaagi naman sa pagpanguna sang scene of the crime operative Consoko, Negros Occidental. Action Radio Philippine Standard Time, last 10:55 na. Sige, ano may maka-aksyon? Mabalik kita dugay-dugay, update sa shooting incident. Pasensagit sa iba nga report ni Action VJ, Action Roger Gotip, Action Nelson Patenyo. Ginuna na nato pasulod din shooting incident nga nagluntad sining gabi. Mabalik kita pagkatapos gidamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time na 11:04 na. Hindi ito maguyan sa tempo. Balikan nato ng ato naman nga Patrol 2 Crosswind Patrol. May mga update development may kang talan siling shooting incident nga nagduntad sumungkid lamang nga gabi. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Action Zil Minardo sa Patrol. Action Zil, good evening. Action na dyan. So, sabang hari kita digapon sa area kung sa diin, sa bahin sa, so, kung nagakandak pag sa investigation. So, nadali ng action dyan kay gina-interrogate pa ang bata. Diri na nga, mismo ang nagbaligya dira sa mga chicken joy. Yung sa pagatan, ako pag sini-action dyan, marami pa rin sa 16 City, ang iyang pagidaraw nag-atiniel na sao, kabasok na kakagina, kay ti initial nga pamangkot ko sa iya kagina action dyan, nga inisang pagpamangkot na kung bayad na nitani ang victim, no, sa nga ginuthang ini. So, itasay-say ita karon sa iya. Subot silingon Action Zil, ining cart nga ini, balalagyaan ni fried chicken. Amo nang di na deep fry nga mga manok. Yes, ang tagpuloon, ablang ginabakal na ton nga may mga kanon nga pares. So, both silingon, ang in-report nga ton nga nabaton, ining victim, ara dira kay mabakal sa fried chicken. Daw na. Kag daw may utang ni siya nga, di nga kubra, tambal sa kaina. Sa ilimnon, diri. So, namangkot siya kung pila ang bayad, sini sa bata. Sa nga, pamangkot niya na kung pila ang bayad, kag babayad na siya tani, dito na sa ginaluthang. Action dyan. Okay. So, sa subong, ang bata aradra, mahimo siguro kay ina, balabangod sang kakulba sang bata, nagpalagyo siya. Yes, correct, action dyan. Pero, ari naman siya kagina sa may palibot, no? So, ginatudlo man kita diri sa nga pulis nga pwede man siya natin mapamangkot-mangkot. Kaya ginabantayan man dire ang safety sa nga bata, sa nga kapulisan action dyan. Okay, kaya of course, isa na siya sa mga saksi, nga siya mismo nakakita sa nga natabo ka inaction na Zil. Basta available na siya, ang bata? So, kina-action dyan, masalang na malanta kay mag-interview pa nga ano. Oh, sige, go ahead, Action Zil. Oo, sige. Yes, so, ari siya action dyan. Action Radio. Si action dyan, sa piyak kaninya action dyan, pwede ikaw makapamangkot? Hello, ta. Good evening. Good evening. Pila na edad mo? 16. Ikaw dagay nang gabaligya? Bali, anong natabo nga nagpalapit? Di sa may ginbakal sa simo? Ining si, tating? Nagkuha sa kubra. Nagkuha sa kubra, nagutang sa simo? Bali, sa amo man ang oras sa nagkuha kubra or lain naman ang gingkuha ya? Nagkuha lang sa kubra kag bangko, nagpungko sa dayon. Tapos? Naginom sa ding kubra, nagpungko sa kubra, king sa dayon. Ginti. Meaning, nagbakal sa kubra sa imo nga ilimnon, nakabayad na sa simo or wala pa? Wala pa. Pagkuha kubra, nagkuha sa sang bangko ng stall na, nagpungko sa. Mabayad na sa tani mo. Mabayad na sa tani. Nagatindog naman sa liwat. Kaya mabayad na sa? Nagapungko lang sa mabayad sa tani sa akon. Tapos, din to nagalin ang nagtiro. Sa dali lang sa amon. Da man lang gatindog man? Nang tupad lang kami. Tupad dahil makamas ang tiro. So, kilala mo to? Ay, hindi Tupad dahil lang kami dating.
Ato ba dahil nakamang tayo nagtiro din to halin. Anong ginasakyan? Motor man to, so ko nakita. Pila sila kabilog? Siya lang isa. Siya lang isa, naka-helmet, so kung wala. Walang ko kabalo kaya rin na din sa punta. Bali, diin siya nagalin ang motor nga ini. Halin digto sa may backup 1 dampi or dirilin sa SM? Pasaka di sa ano, sa may Old City Hall. Nag counterflow. Halin sa Old City Hall, gindiretsuhan niya kambudag sa balagyaan nyo dampi. Di alin daw sa may ano, Blau, Bilotel ni Blau. Oo. Di nagdito sa may Old City Hall. Okay. So, buot silingon, halin di sa may Bell Hotel, nagsaka da sa sinyo pakabtos, may bangga dampi sa UCPB, amo to pagtiro ya. Bali, isa lang gid kalupok? Isa lang. Nagpundo pa sa ta, may ginambal pa sa or nagdalabay lang gid saya? Nagambal lang siya, teng sa kanya pila ayaw, tang. Hindi atong nagtiro, may ginambal pa nagtiro or wala na? Na. After yato tiro, diin sa naglagyo, di nagdiretsong motor. Diri pa Old City Hall pa diri sa punta. Pa Old City Hall, pa Kalakson tong area. Ano sa ta? Naka-face mask, naka-helmet ang suspect? Doon na mo ta doon ko, daw bunit man to na itom, kag ano, basta nakaitom sa tanan. Itom tanan, naka-itom bayo ya, nakabunit sang itom. Ang motor ya, scooter, or ano nga sa motor? Lang ko kabalo kay, ko nakita. Okay. Tapos, si tateng, why na may nakamit lang si mo? Why na sa nakapaibulig? Why na? After to, naglagyo ka, naglakat kaya? Okay. Pero si tating, wala mo na napalapitan, gali, why mo na nakita kung anong kaimtangan niya? Okay. Di si tating, permi na si mo gatambay? Nang kisa-kisa lang. Saan sini nga gabi, why man da son may nagalibot-libot, balik-balik sa imo, da nga salak nga motor nga pareyoto, gina? Why? Wala. Sige. Thank you, gida, halong ka, halong? Sige. Oo. Action Zil? Yes, Action John. Anyway, ati amo to, both silingon, hindi sa riding in tandem. Gunman lang gid, no? Isa lang gid ka suspect, gasakay sa motor. Tapos naka-bonnet ang suspect, nalagyo pa kadto area sang Araneta sa may Old City Hall, Action Zil. Correct, Action John. So, talagang statement niya sa nga bata. Oo. Follow, kay ikaw mag-ibuwas aga, no? Yes. Oo, ikaw na lang bahala mag-follow up guro no sa police. Ito lang ni Action John kasi ulat ka da. Sige. investigation daw ongoing kagid. Pertisi mo kapisan no lato mo da sa area gali ba? Ano na sila karon niya to yun na sila karon. Gani man kag Wa pa ko kagahon, di ba? Wala sila ton talang gid kay dugay-dugay tapos naman nagiro. Gani. Sige. Base mo mga dugang kada karon, ipadala mo lang no, kabalo ka naman Action Zil. Yes, Action John. So, Action John, subong ang area, subong so madamo. So, yapon rin ang kautura naton, kasi ang investigation ongoing pagid. So, ang dugang nga detalye, Action John, i-base na lang ni sa investigation sa kapulisan. Action John, alive kita diri sa area, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Good night, ka. Salamat sa report ni Action Zil Minardo gikan sa patrol. Update, follow-up report sining nagluntad na shooting incident subong gid mga gabi diri sa area Sandalan, San Juan. Nalipat na naman kumamangkot kaya karon check na ning exact ka barangay gid mga ka-aksyon dira sang San Juan nga sakop. Pili ko gina-confirm pa man ka mga kapulisan. Salamat gid sa aton nga Patrol 2 with Action Zil Minardo, back to back kay aksyon pa pang Nixon Tahom. Ato News Center Action Dale Salazar. Pasensya gid sa aton nga mga correspondent kay Action Nelson Patenio, Action VJ Apasible, kag Action Roger Goteba. Dali sa studio ay Master Control Action Henry Espolgar, kag Action Christian James Benares. Sa ngalan sa inyo regular nga anchorman Action Eric Magbanwa, talos kita temporary sa pagpangalagad sumong gid mga gabi. Sabado nga edisyon mga ka-aksyon Hunyo 11 tuig 2022. Ako naman ang inyong alagad sa kahinan Aksyon John Diaz. Update sa ring shooting incident buwas sa Domingo diri sa gihapon sa Aksyon Radyo Bacolod. Madamo gid nga salamat mga ka-aksyon.
Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon!